Sa Banwa sang Santa Barbara SUV nagbunggo sa isa ka tricycle. 3 patay, 2 nasamaran. Si Darren Marie Sarmiento nakatutok. Ini nadangtan sang SUV matapos nagbunggo sa isa ka tricycle pasado launa kay inas sang kaagahon sa Barangay Lanag, Santa Barbara. Suno sa pila ka mga residente, tuman ka baskog ang impact sang pagbunggo, gani na puhag ang mga ini. Base sa investigasyon sang kapulisan, halin sa poblasyon Santa Barbara ang SUV nga ginamaneho ni Aris Severo, 19 anyos sang Bulong Este, Santa Barbara. May gindulong ini nga mga abyan. Pag-abot sa Barangay Lanag, hinali nga nag-overtake sa tricycle kag di malas nga wala gilayon na talupangdan nga may masugata nga isa pagid ka tricycle. Kita ko kag napanimuan ko nga si Aris ara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Ginkilalang mga biktima nga sakay sang tricycle nga sanday Romel kag Janice Sormieda nga gindeklarar dead on arrival pag-abot sa ospital. Gintinguhaan pa nga masalbar ang kabuhi sang tricycle driver nga si Jero Paul Soribio pag-abot sa Western Visayas Sanitarium, pero pasado las 4 kay inas sang kaagahon ginbawian ini sang kabuhi. Samtang padayon pa nga ginabulong sa ospital si LJ Sormieda nga sakay man sa nasambit nga tricycle. Ang kaso nga ipagpasaka sa iya ang reckless imprudence resulting into multiple homicide, serious physical injury and damage to property. Naestablisar sang Santa Barbara PNP nga mekaniko sang salakyan si Aris kag ginmatumatuhan nga gindala ang ginpakay-o nga salakyan. Kaupod ni Aris sa salakyan sang natabo ang aksidente sanday John Ray Gamboa, 20 anyos sang Barangay Cafe, Santa Barbara, kag Eduardo Patricio Jr., 28 anyos sang Binangkilan, Santa Barbara, nga hinali nagpalagyo pagkatapos sang aksidente. Upod kay Hans Disierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.